Universe Philippines 2020 Rabiya Mateo liwat nga naghingyo sang suporta sa mga Ilonggo para makasulod sa top 21 sa Miss Universe. Yan ang balita ng aton gintutukan. Yellow is the color of joy and celebration. Kagini ang aura ni Miss Universe Philippines 2020 Rabiya Mateo sa iya latest nga OOTD sa Florida, USA. Ang sexy at classy sini nga look ang natalupang dansang netizens kag suno sa mga Pilipino ready na ini para sa kompetisyon. Antes makoronahan ng bago nga Miss Universe una anay pagapilion ng top 21 kag ang may pinakamataas nga online votes ang automatic na makasulod. Sa pinakauli nga tali sa online voting platform nagapanguna sa gihapon si Rabiya. Ginasundan ini ni Miss Vietnam, Indonesia, Thailand, Malaysia, kag Singapore. This universe is just a couple days away from now and I've been preparing really hard. Ginaobra ko gid ang akon nga makaya para maging proud man kamo sa akon kag bitbit ko gid sa akon nga tagipusoon ang aton nga syudad, ang syudad sang paghigugma. Nang panmansini kung ano kabudlay ang pagpakigbato sa kalibutan sa COVID-19 apang desidido ini nga mangin simbolo sang kapag-on hindi lang para sa mga Pilipino kundi para sa tanan. Sa mga wala pa, you still have a chance to help me get into the top 21. Dako gid ni nga bulig sa akon kag gusto ko gid ibandera sa ilatanan kung ano bala ang ma-offer sang isa ka Ilongga sa bilog nga kalibutan. May 16 ang Coronation Night sa Miss Universe 2020 sa Hollywood, Florida, USA. John Sala, 1 Western Visayas.